Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion. Kag sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal, ginalauman ni Councilor Al Victor Espino nga matapos sang cleaning o kung sang clearing team was nga daw ang pagpanghawan sang spaghetti wire sa Dalan San Juan. Sino kay Espino apisar sang madasig nga pagtrabaho sa mga personnel gikan sa nagkalain-lain yung mga telcos kag cable companies tuman kadamo nga mga kable sang kuryente ang ila dapat nga kakasun. Dugang pa ni Espino, may mga lugar na nga natumod ang clearing team nga plano pagkasayluhan sang na operasyon sa masunod nga simana. Base sa pagbulubanta ni Espino kung wala lamang sang sablag sa operasyon sang Task Force on Spaghetti Wars, mahimo nga matapos ang mga proyekto sa sulod sang 140 tubtub 150 ka adlaw. Si Mayor Albiara gid sa area. That's why wala na napisar sa aton pumuluyo, pero subong makita mo na nga amo nagalala sang problema. So amo na nga ang direksyon ni Mayor Albi nga trabahoon gid ang ina because not a lot of people realize nga amo nagalala ang sitwasyon. Ang Dalan San Juan matapos na tan hopefully by tomorrow. Hopefully by tomorrow matapos na siya. Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Al Victor Espino. Sa dugang nga balita lokal, plano sang City Disasters Reduction and Management Office nga saylohon sa safe nga lugar ang nag-leak nga chemical sa Barangay 39 sa tion nga mahibaluan na nila ang resulta sang laboratory test sa sample nga ilagin kuha. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, sa Lunes mahimo mapagwa sang laboratorio ang resulta sang eksaminasyon kung ano nga sahi sang chemical ang nagsungaw gikan sa ginponduhan sini nga container. Dugang pa ni Pornan, temporaryo nila nga gintampukan sang sawdust kag apog ang lugar nga ginahalinan sang pagpanimaho kag ginpamtangan man sang trapal agod indi maanod sang tubig tugas sang maulanon nga panahon. Klaro man sini nga naga-kooperar man sa iatatapan upod sa iban pa nga mga ahensya sang gobyerno ang tag-iya sang lote paagi sa pagbakal sa mga materyales nga ilagin gamit sa pagtampo. Sa kaangot nga balita, malabayan na sang publiko ang B4 Road sa Barangay 39 Syudad sa Bacolod matapos nga temporaryo nga ginsirabangod sa chemical leak sa isa ka bodega. Sunod kay Kapitan Jude sa Lusada sa Barangay 39, sarang na makalabay sa mga dalan ang mga residente sang puro Katilingban 1 kag Katilingban 2. Apang sunod kay sa Lusada, iya pa ginahulat ang resulta sang laboratory nga nag-usisa sang chemical. Sunod sa Kapitan, wala nasang baho sa lugar matapos niya gintampukan sang apog kag sawdust ang ginharinan sang baho. Kag suro pa kay sa Lusada, nagpakigangot man sa iya ang pamilya o kun ang
O kung nagpahigangot man sa iya ang pamilya Go nga ano amo ang nagapanag-iya sa bodega kag wala man nakahibalo kung ano ang kemikal nga nagtugas sa baho. Sa dugang pa nga balita lokal, ginahulat pa sang City Disaster Reduction Management Office o kung CDRMO sa syudad sa Bacolod ang advisory gikan sa gobyerno nasyonal angot sa mangin alert level status ang syudad kung COVID-19 ang paghahambalan. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, tubtob adlaw sang Sabado wala pa sila sang nabaton nga komunikasyon gikan sa nasyonal nga basihan sa executive order nga ipapanaog sang alkalde. Dugang pa ni Pornan mas maayo nga padayunon lamang sa mga Bacolodnon ang pagsunod sa safety kag health protocol nga ginapatuman sang gobyerno samtang wala pa sang nabaton nga guidelines ang iya nga talatapan. Sa katapusan nga balita lokal, paghahulaton ni Governor Bong Lacson ang anunsyo sang Interagency Task Force o kun IATF for the Management of Emerging Infectious Diseases, may kang tanan sa COVID-19 alert level sa mga lugar sa Pilipinas antes mag-issue sang panibago nga executive order. Hulyo 15, nagtapos na ang kalawigon sang EO sang gobernador nga nagapaidalom sa alert level 1 sa 11 ka mga banwa kag syudad sang Negros Occidental kag nagpalawig sang alert level 2 sa 20 pa kaiban. Sa sining adlaw nagtakop man ang Hulyo 15 nga kalawigon sang alert level status nga ginanunsyo sang IATF sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas. Apang ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga mangin status ko ang alert levels umpisa subong nga Hulyo 16 tubtob nga makapatigayon na sang review ang IATF sa Hulyo 18. Ang 11 ka mga lugar sa Negros Occidental nga nagapabilin sa alert level 1 amo ang Cadiz, Candoni, Talisay, Victorias, Enrique Magaluna o sa Saravia, syudad sa La Carlota, Pontevedra, Pulo Pandan, syudad sa Sagay, San Enrique, kag Banwasang, Valladolid. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:13. I-control kag ibalanse ang level sa blood sugar. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining nga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang colds. Foundation sa Florida, USA. Life Extension Vitamin Mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live, maulanon gali no. Maulanon nga panahon. I don't know lang kung all over Negros Occidental mabatsyagan ang maulanon nga panyempo, but then diri sa Bacolod ma-experiensyahan ina naton, di ba? So sa mga ka-action naton, good evening dira sa inyo. Ang iban nga nagapanyapon na sa sinia nga inoras, mayroon na nga pagpanyapon. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening. Mayong gabi ko sa tanan nga taga ARB, more power, God bless us all. Salamat gid sa kay agrit lang galit ni Ma'am Ana Sinoro, si Ma'am Jinky Dialagdon, si Ma'am Star Mayo with Docmat Mayo, Rochelle Susana, mayong gabi ko no sa Arizona, USA. Sa Barangay La Granja, sa La Carlota, sa Pilar Compound, mayong gabi mga sis kag kay Brad Edwin. Salamat. Kay Inday Atia Kim Eriman, good evening man. Mayroon na nga pag-monitor si mo sa may Morsha. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening dira sa iyo ma'am. Kag God bless and more power. Sa kay Ma'am Diding Aloamiento, good evening man. Kag salamat sa pag-monitor. Kay Ina Rose Ann Iriman, good evening. No? Salamat sa inyo nga
monitor diri iya sa aksyon Radyo Bacolod or particular diri sa aton nga program subong Aksyon Balita Evening Edition. So sa mga ka-aksyon naton sa liwat ang gimuno ko kagapon. Kagapon. Bantay-bantay gid sa aton mga ka-aksyon kay syempre nagahilapit na ang aton iya nga anniversary, di ba? Nagahilapit na ang aton nga anniversary. So before that anniversary, may ara iya sang mga pa-promo ang Aksyon Radyo Bacolod. So munang aton nga bantayan agud syempre basi ikaw ang mapalaron, di ba? Mapili ka dira kag makadaog ka iya sa pila man ka mga cash prizes. So, bantay-bantay gid sa aton mga ka-aksyon. What pa man na, di ba? 500 pesos ay din mo na subong puluton man, di ba? 100 pesos dako na. Bisan siling tuod nila nga doon saktuhan lang pangbayad sa sa gasolina, pero kun ara ka naga-star sa mga dako na nga bulig sa imo. Makabakal ka na sa mga nagapanguna mo nga mga kinahanglanon for lulutoon nimo. Diba? So, sige sa aton mga ka-aksyon, salamat gid sa liwata sa inyo nga pang-monitor and halong-halong lang. Sa mga nagpapuli subong, make sure gid may dala ka mga payong or kapote or kalo or any nga makabulig gid sa inyo para iya maproteksyonan. Okay? Si Raymar Beranyo Lingoste, good evening. Watching from Hagimit La Carlota. Salamat. Keep safe always and God bless. Sige, thank you so much. God bless us all. Happy weekend sa aton mga ka-aksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Kag sa detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita national, ginanunsyo sa Department of Foreign Affairs nga ginpasaka na ang Alert Level 2 para sa mga Pinoy sa Sri Lanka bangod sa security concerns. Sa advisory ginpahayag sang DFA nga sa idalom sang Alert Level 2, wala sang bago nga deployment sang overseas Filipino workers sa Sri Lanka. Kag ang mga may existing lamang nga kontrata ang ginatugutan nga makabalik sa pungsod. Subong man, ginpasiguro sang DFA nga nagapadayon ng koordinasyon sa mga Pinoy sa Sri Lanka paagi sa Embahada sang Pilipinas sa Dhaka. Sa nahibaluan nagapadayon ng mass protest sa karon sa Sri Lanka bangod man sa issue sang economic crisis. Mas pabaskugon pa sang Philippine National Police o PNP ang anti-criminality operation sa mga tourist spots sa Pilipinas. Inibilang pagsunod sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. Ginpahayag ni PNP Director for Operations Major General Valeriano de Leon nga ginmando na sa tanan nga precincts kag police station sa bilog nga pungsod nga mas pabakuron ang police visibility kag crime prevention efforts ilabi na sa tourist spots nga sakop sang ilatag sa ka areas of responsibility. Parayag pa ni de Leon, pagaupdan man ini sa intelligence gathering kag analysis ng crime patterns sa mga lugar nga sa masami ginabisitahan sang madamo nga mga turista. Masobra 21 ka security forces ang i-deploy sa unang State of the Nation address o konsonan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 25 sa National Capital Region. Ang total deployment ang nagalabot sa 21,853 sa diin 16,964 ang gikan sa NCRPO, 1,905 naman ang gikan sa Philippine National Police Support Units, kag 2,974 ang gikan sa mga coordinating agencies kag iban pa nga mga peacekeeping partners. Ang deployment plan ang una gintalakay sa una man nga interagency coordination meeting nga ginpatigayon sang Hulyo 15 sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig City nga ginpangunahan ni NCRPO Regional Director Police Major General Felipe Natividad. Ini ang gintambungan sang mga representante gikan sa Armed Forces of the Philippines, local government units, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Force Multiplier, volunteer groups, kag iban pa nga concerned agencies. Na hibaluan, una na nga ginpahayag sa PNP nga magapatuman sang gun ban umpisa Hulyo 22 tubtob 27 agud masiguro ang una nga zona sa nga presidente. Sa katapusan nga balita national, naka-status quo sa karon ang alert level sa Pilipinas epektibo Hulyo 16 tubtob nga may resulta na sa patigayunon nga review sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa Hulyo 18. Nagakahulugan nga ang National Capital Region ug NCR ang magapabilin sa Alert Level 1 epektibo Hulyo 16. Sa idalom sang Alert Level 1, ginatugutan ang intrazonal kag interzonal nga wala naga-istrikto sa edad kag comorbidities.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Inyo ginpamatian ang kabuusan nga detalye sa aton mga natipon ng mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Hulyo 16, tuig 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio.